Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, alauna 48. Mayong hapon, sa itong sinima palangga ng mga tagpalamati, kag ari naman ang inikubos nga lagad si Tito Wilma of the night ito sa This is My Life, tugtugtak na alas 3 iya sa karon nga hapon. Biyernes, una nga biyernes dito eh. No, it's first Friday in the month of September. Petsa 3, Setyembre 3, tuig 2021. Baw, kadasig lang pagsulod sa Setyembre. Petsa 3 na tada yun. Oo, na kinanglan lang, okay lang na siya gyapon niya, Tito Wilma, bisan magkainano yan. Di ba, no? Sa mga palangga natin, dira nga mga tagpalamati, okay lang ina sa gihapon. Padayon lang kita sa atong sinigin na pangatubang sa karon bato lang gihapon kita. Go lang, na? Siyempre, sa nambal na natin, upda na kita dira sa inyo mga radyo, 684 kilohertz. Kag sa mga nag-upod man online, alagi natin huwaan natin nga magka-upda na kita bisan paano, sa via Facebook Live, paagi man sa YouTube, Radio Action Radio Bacolod. This is My Life. Ama namon sa niyo website, pwede ka mo direct ka-login may Transistor Radio dira. Login na sa www.actionradiobacolod.com.ph. Gani, relax lang. Hello mga senior citizen. Nangatan mga palangga nga mga young at heart. Sometimes kamo dira nagapahinay-hinay kag nagahilay-hinay pud pahuway apa ang mga palamatin na nagaupod kay Tito Wilma sa siningapon. Relax lang, relax lang kamo dira. Kag syempre sa kutob sa malabutan naton sa pagpangalagad karon nga hapon magluwas diri sa Dirkbano sa Bacolod Province sang Negros Occidental, Isla sang Negros. Kag sa mga kaiting naton nga mga kaislahanan man arang gimaras kag islusang panay. Kamusta lang kamo dira? Relax lang kamo kabisan paano paningungha di kita nga makaupdanay kita yato tag sa kahapon, Kag karon man nga hapon, batian niyo man ang mga balita sa Action BTV kaina sa Action Hotline with Art, Action Art ay supon with Action Rex Cantong kita kinanglan lang dugang lang kita yang halong, halong nga sa gihapon. Padayuno na ito nining ginapatuman sa ito ng mga health protocols. Kag syempre, kung ano man ang mga updates nga ito madulong sa inyo sa sininga hapon, ang dalagan sa aton panahon, may kapaang, may mabugnaw nga dupoy-dupoy sang hangin, nahatag na dugay-dugay. Kag syempre, magluwas man sina ang mga doctor naton, subong amo naman ang not necessarily kumod, kaya kalo, ito matian tawin, medyo nagabulubatyag naman sila, no? Subong, nagapangabay sila, ngay lagi ginapush naman niya kung pwede time out anay, no? Gambal time out anay, di hibaluon ka na karon. Ano nang ilan mga nabatyagan angot sa pandemic nga atong sinigin na pangatubang. Kagang natungod naman sa face shield, inang plano nga paon pa to ng paggamit sa face shield nga aman, pamok na. Amo lang itong reaction sa isa ka wind engineer. Kag ang pagnubo no, sa ranking sang World University sang duha ka universidad diri sa Pilipinas, ang University of the Philippines kag DLSU, no, De La Salle University. So hibaluon ta man na karon kagamay man sa showbiz, sa patag sa showbiz gamay man. Ang angot mo lang ni sa issue sang kasal, no, wedding issue natungod kay Liza Soberano kag kay Enrique Hill. Na ginag-explicar man da sila isa. No, ibaluon pa kung ano ina katuod. Kag sa ito naman sulat sa sininga hapon, pamatian nyo man na karon, basahan man nila ni Tito Wilma. Kag sa ito naman FYI portion, sa itong sini for your information, wala ko kahapon na hatag ang item ni FYI. Susubok ko ihatag para sa item sini mga palangga nga mga tagpalamati nga mga
diabetiko, no? May mataas nga mga blood sugar kung anong mga pagkaon nga dapat ninyo kaunon kag hindi dapat nan. Kag magluwas man sina syempre sa mga curious na bala na curious nga kag nagalikaw sila sa amo sina anong dapat ni man likawan kag ang aton man kalingawan syempre ang mga zodiac sign para sa aton horoscope karong adlaw. So relax lang kamo dira. Kag syempre sa dalagan sang aton panahon sa nambal na naton ti matapos makaligad ining pag-ulan-ulan sa dako nga bahin sang pungsod sa mga nakaligad nga adlaw medyo naghuyang-huyang siya. Na-notice ninyo, mas ako, na medyo naghuyang-huyang ang epekto sa IPCZ o kung Intertropical Convergence Zone. So, weather bulletin sang pag-asa, ginambal sang weather specialist na si Raymond Ordinario, nga mas matawhay ang panahon karon nga adlaw, Setyembre 3. Pero sa piyak man posible man ang mga kahigayonan or mga chances sang panalagsan nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob sa iban nga bahin sang aton pungsod Pilipinas. Kag wala man sang ginapaabot nga bagyo nga magasulod sa Philippine Area of Responsibility sa mga masunod bagid nga mga adlaw ay salamat gid Lord. Kag syempre ining monsoon through amo ining nagaapekto sa nakatungdan nga bahin sang Luzon. Pero diri sa aton sa Western Visayas, kalapit ng Negros Occidental kag sulod sa Bacolod, magaluumon, may pagulog-galong tugtog magaluumon na aton kalangitan, maka-experience kita sang lapta-lapta man nga pagtupa sang pagpanaliti bangod sang localized thunderstorm. Ang aripagid ang dapya naman sa hangin kita na mahinay. Ano pa kamatsyag kita sa kapaang paamo kaya. Na mahinay tugtog kasarangan ng huyok sang hangin, halin sa nabagat na nakatundan, pagkadto naman sa nabagatnan. Ina ang mabatsyagan sang bugos ng isla sang Negros. Ato naman baybayon, mathanay, tugtog kasarangan man ang pagduludakya sang mga balon. Ang taob kay na sang aga alas 7:50, kada magahunas naman sa sining hapon alas 4:19. Si Haring Adlaw alas 5:34, nagbutlak na, kag magatunod naman karon alas 5:52 sang hapon. Kag ang temperature range nga aton mabatsyagan sa bugos iya nga Western Visayas dala na ang isla sang Negros is from 26 to 32 degrees Celsius pero subong mabugnaw. Mabulubugnaw nga may ada man may pagkapaang pa 29 degrees Celsius. Okay, tito sa ilo kita sa dugang nato nga update at yung hambal ko bala kay ina, wala gid lamang madugay na tungod sa atong sini mga doktor, budlay niya siya, no? Kay abi ninyo binakonsiderar sa kaunsang aton mga doktor ang pagpangabay o kung pagpangayo naman sa panibago nga time out, ano sa ina time out anay. Ini tungod sang ila na batyagan sa karon kay gina-experience nila nga pagtaas sang mga bag-o nga kaso sang COVID-19. Pero ginapamensar man nila ang mangin resulta sini sa healthcare system sa pungsod. Kaya hambal ni siyang presidente sa Philippine College of Physicians nga si Dr. Maricar Lintin, siling niya damo na sa ila ang nagabatsag siyang sobra din nga kakapoy kag stress tungod sa dako. Tuman kadamo na nga mga pasyente ng COVID-19. Hambal ni Dr. Lintin, siling niya hindi ko masiling na masarangan pa. Yan, hindi naman masiling masarangan pa, no? Pero pareho balat sa mga nakaligad nga adlaw kasi niya kung sigid ka damo-damo sang bagong nga kaso ng COVID-19. Niya medyo makapoy na din. Niya bisan siya siya personally nakabatsyag na siya sang kakapoy. Sila niya in fact ang amo na batyagan sa karon, sorry kung may nagkakaon ang nabatyagan ko nun nila nga mga doktor sa karon daw halos masuka na sila, no? Sang kakapoy kag sa kadamuon sa mga cases. Niya amo nang nabatyagan namon subong niya sibot silingon medyo ginabudlayan na gid kami na. Pero sa piyak sina ginahimo gihapon nila ng mga doktor ang ila masarangan para nga maserbisyuhan ang pumuluyong Pilipino. Karon ta na bala mga anak ang gina-experience subong sa aton mga doktor, no?
mga health workers gid naton sila gid siya ang ginabudlayan sa karon. Magluwas sa kadamong sa mga pasyente suno sa ila nakabatsyag man ang mga doktor sa ginatawag emotional fatigue. Mangod sa inam lang mapilitan sila sa pagdesisyon suno sa ila sa maning kapalaran sa mga pasyente. Amo ning masubo mo nakuhanan ko bala kaina. Nga makahimo sila, pilit sila nga maghimo sa desisyon kung ano maabsan sa mga pasyente tungod sa kakulang sa mga medical facilities. Ang hambal nga ginexplica ni Dr. Linton, nga pareho sa mga upod namon sa Cebu, kag sa ibang pagin nga lugar, nagasiling man sila, nga kung kaisa, sila pa ang nag-decide sang kung sino bala sa mga pasyente nila ang pwede matakdan ventilator. Kung sino bala sa ilang mga pasyente ang pwede takdan sang respirator. Tungod na kulang sa ventilator. Kulang na gudya, no? So, malawig ang ila sinipag inistoryahanay, sa linya, malawig-lawig pa niya pag inistoryahanay, kung bala, mga bay na gud sila sang time out, tungod hindi na sa karon basta-basta, na ang sitwasyon nga dapat na desisyonan. Yes, sila nga mga doktor suno sa iya, hindi na kami gusto pa nga magdugang pa kami sa problema o sa kagakuron sa issue sa pandemic sa karon nga ari na kita sa pandemic nga ini. We are in a battle. Magahod na gid as it is. Sisiling niya kung madugang pa gid sila. So, amo lang ng isa sa ila sini mga ginapangabay. No? Ang tungod naman sini balang plano, yung sa facial ni bala, na? Pero ang Malacanang sa karon wala pa sila plano gid nga ipauntat ang paggamit ng facial bilang dugang nga protection against COVID-19. Ang amal sa Malacanang sa piyak sa panawagan sa sila nga unta to ang paggamit ng face shield kag pagkwestiyon sa ka-effective sini bilang protection batok sa virus. Ihambal yan isang presidential spokesperson na si Harry Roque mas makapaayo, sulat to na lang. Ang World Health Organization kung WHO na magpagwa sang expert opinion kung bala effective o kung hindi ang paggamit sang face shield. Ito lata da inyo. Duwata sa aton issue sa ginapangatubang naton nga pandemic sa karon, no? Kadtuan naton ang isa pagyed, no? Kay subong ang UP kay DLSU kay nagpagwa ranking ang world nagpagwa sang ranking sang world universities, nagnubo gid siya ang ranking sang duha ka masabing natong dalagko nga universidad sa pungsod. Matapos din pagwa sa higher education, ang bago nga data sa pagtuon angot dira. So, base man sa resulta sa World University Ranking 2022 na paslawan ang University of the Philippines kay De La Salle University na mintinar ang ila sini ranking. Ang UP na naogid sa 601 to 800 bracket halin sa anay nga 401 to 500 brackets last year. Ang DLSU naman, or De La Salle University, ara sa anay man nga 1,001 brackets, pero nanaog pagid sa 1,201 brackets. Kung ng taon, mas sobra, nagalabot sa mas sobra 1,600 universities from 99 countries ang ginlakip ng the Higher Education World University Ranking sa ila sini data. Di wala man na-mention sa report kung ano ang rason. So, sa pagpanaog sa ranking sining duha ka mga university diri sa aton sa Pilipinas. Naghihapon ang Oxford University sa United Kingdom among nagapanguna sa ranking nga ginsundan man sa mga universities from UK kag Amerika. Sige, kalakip man sa ginatanaw sang the higher education sa mga university, amo ang ila bala methods of teaching, pamaagi sa pagtudlo, research, knowledge transfer, kag international outlook. Na amo ina siyang ilaging basihan man. Okay, kag sa ilungan naton ang aton sini showbiz gamay lang gid. Natungod bala sa wedding issue, no, sa tunga ni Liza Soberano, na kag na Enrique Hill, kita balo kita love team ini sila kag in real life yan, nubiyahan na di man sila. Pero din klaro, iya sang manager
ni Liza nga si Ogie Diaz, naging klaro niya sa iya sinivlog nga wala kamaturan, naging kasal na ang iya sini mga alaga nga sunday Liza kag Enrique nga pareho iya sang mga ginapanghambal sa mga netizen. Hindi kay sa latest vlog nanday Liza kag Enrique natalupangdan so tigid yung mga netizen nga daan tanan-tanan na sa mga idol nila ginapanghimo para na iya tanan natalupangdan sa mga netizen ang identical rings nga ginasuksok sa duha pareho gani nagsulod sa pensar nila nga kasado na ang duha nagpakasal na ang duha tinghambal ni Ogie na yung text niya si Liza para mapamangkuton niya sa issues ng kasal ni ini. Kaya niya sila ni Ogie, wala gani ko kabalo kung kasal na sila na sila niya do ako pa ya ang ulisi nga makahibalo haw do mo na. Pero nag-text back si Liza sa iya. Kaya naghambal si Liza nga wala kamaturan ang balita. Kag ang ginasuksok nila nga identical rings nga gina-mention sa mga netizen siling niya ara ya sa right hand nila wala sa wana kay kung kasal na kuno sila nga duha dapat ara sa left hand ang singsing may point man si Liza di ba kay kung kasal ka may asawa ka nakagbanay ari niya sa left nga ring finger na butang wala sa right okay ina lang atong sini-update sa siniya nga hapon kay syempre man sa aton anay mga kauturan dira nga nagakinanglan sa mga press kag mga matahom nga buhay. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy! Kaya Kaya pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga traffic para traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isagid sa faktor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tutok Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. ang
elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy. Wala kay pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsiwat nga ng traffic or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 tuwing 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaning nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre tuwing 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy. Wala kay pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsiwat nga ng traffic or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 tuwing 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaning nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre tuwing 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Action Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Action Radio Bacolod #1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Ito na si Tita Wilma sang aton sulap susunod nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Ang aton sender sa karon nga hapon lalaki, no? Lalaki siya, kag taga-Murcia. Taga-Murcia siya. Dapat tawag siya sa ngalan Lionel or Lionel, no? Lionel ang pag-pronounce na or Lionel, no? Okay. Ang iya sa naman pa kay Tita Wilma nagasiling, Dear Tita Wilma, maayong hapon lang sa tanan nga nagapamati sa This Is My Life. Kag sa tanan nga suki sang Action Radio Bacolod. Ako, Tita, pareho man sang nagapadala sa programa, may problema man ako. May mga nakaligad nga bisang hindi naton gusto nga dumdumon, nagapamilit gid sa pagbalik sa aton pamensaron. Wala na siguro sa masobra pa sa sakit nga mabatyagan sang isa ka tawo kung traidoran siya sang iya palangga sa kabuhi. Sa asawa ko, si Laura, sa iya nagalibot ang akong kalibutan. Bao mo gidya. Love nga love ko gid siya, Tita Wilma. Palangga ko gid siya. Kontra man ang maginikhanan ko sa iya, siya gihapon ang babayi nga akon ginpakasnan. Pero napuno ako sang sobrang nga kaakig. Kung ako man dumduman ang iya pagpakigrelasyon sa iban nga lalaki, bisan nakasal na kami. May 8 katuig na ay nakaligan. Kag matabo ato, yung patawad ko man siya, Tita, kag nagluhod pa siya gani sa akong atubangan, kag nagpangako na hindi na masulit liwat.
Ginpatawad ko siya alang-alang sa duha namon kabata. Tita Wilma, tawga lang ako kay Lionel, o basta Lionel ako, Lionel, no? 52 na ang akong edad. Isa ako ka-truck driver. Pero ni ako wala sa balay tungod sa akong obra. Na permi ako madestino sa malayo nga lugar. Di na ako ko, Tita Wilma, tao lang ako, hindi ako perfecto. Bisan diin magkadto, may makarelasyon ako. Hambal gani ni Laura, nga asawa ko, ina ang rason kung nga napansaran niya ang magbalo sa akon. Ayahay. Ang masakit nadakpan ko ang asawa ko upod sa lalaki sa amon mismo ginaarkilahan nga kwarto. Ginkastigo ko ang lalaki, pero wala ko ginsakit ang asawa ko tungod sa langga ko siya. Ginpatawad ko siya sang magpangayo siya sang kapatawaran, sang nagpangako na hindi na magsulit. Pero hindi madula ang nabatyagan ko nga kasakit tungod sa iya, traidor sa akon. Nahadlok lang bala ako, Tita Wilma, kay basi bala magpalang dulong ang penser ko. Kaya mapatay ko siya. Bisan malawig na ang panahon, nagabalik-balik sa gihapon sa akon panumduman ang tanan. Anong himuon ko? Lionel. Okay, Lionel. Lionel na lang tawe. No? Lionel. Okay. Sa imo, Lionel, maayong hapon, kag madamo man nga salamat sa imo pagpatigbahin, sang imo istorya, sang imo inagihan, kag sang imo problema subong. Manan siling pilit mo man nga ginakalimutan ang tanan, pero nagabalik-balik sa imo handurawan. Una mayong hapon sa imo kag salamat. Napatawad mo siya sa iya mortal nga sala, pero sa bibig lang. Hindi sa alibutod sang imo balatyagon. Kung nga nagabalik-balik ina. Kaya matudtuon nga pagpatawad, may kalakip ina sa pagsikway mo o pagkalimot mo sa nagakatabo. Pero bisan ako siguro, hindi bala, tao lamang kita. Bisan sino siguro. Kung nakapatawad ikaw sa iya, or let's say kung nagpatawad ka man, kung nagpatawad ka, pareho lang din erase mo ang dulumdumon sa nakaligad. At doon mo ang bago nga panugod, doon mo sina, na? Kay ang pagtraidor sang asawa or sang bana sa asawa, ginabalikan, makita, din balikan ikaw sa imo asawa. Galing titi, hindi namin, ako ang babae na maghimo, di ba? Siya mismo nagambal sa imo nga nagbalos lang siya sa imo. Wala ka rason nga maakig tungod nga, ginhimo mo man ina sa iya, di ba? Ginhimo mo man sa iya, kagdamo, pagani, imo man din nansyon. Pero ti mga lalaki, marasong ginaiya lalaki kaniya mo. Nan. Kaya by nature, amo na iya. Na. Galing, ang paminsaron sa asawa mo naman niya, hindi niya mabaton. Amo na siling ako na anong ginimo mo, himuon niya man sa imo, nga sala. No, ang di bala? Hindi ka magsiling bala, totoo yun naman yung double standard ka. Masiling nga lalaki man o babae man, pero tanawon na ton, hala, di hapon. Kaya nga, hungod nga pagsakit ninyo na duha sa tag-sa ninyo kabalagsakon. Nga hindi inaiyalahog-lahog. Mabudlay ang sitwasyon mo. Kaya kung hindi ka mismo magbulig sa kaugalingon mo nga kalimtan ang tanan, mag-focus ka na lang sa imo pangabuhi subong,
Kay tinagpangayo man siya kapatawaran, kag ipanilagan mo kung nagbag-o na din man siya, iupod mo dira ang imo paghatag siyang pagpatawad sa iya. Kay hindi nami nga ipabilin mo ina sa imo balatsyagon kag paminsaron, kay mapabilin gina siya yatugtog sanio. Kita mo nagasulod na ang hindi maayo nga dulumdumon sa imo, nga basi manulom ang imo panulok, kag makasiguhan mo siya, mapapay mo pa siya, do something amo na hindi siya nami ito. Si gusto mo siya pa yun. Kung magsulod siya na mo, knock on wood, hindi man. Magabugat pagid. Magadako pagid ang problema mo kung matabuin na. Anong gwa? Maging kriminal ikaw. Maging kriminal ikaw, isulod ikaw sa prisuhan, paano ang duhan ninyo kakabataan? Amo na. Magpangamuyo ka. Totoo, Lionel, magpangamuyo ka. Pangayo ka sa kay taasan. Sang iya sini paggabay, magpangayo ka sa iya sang kaluoy nga buligan niya ikaw sa imong sitwasyon sa karon kung paano mo ina malampuasan. Hindi pagtaga-iligwa ang mga hindi maayo nga mga dulumdumon sa imo balatsyagon kag paminsaron. Paminsaron mo mga makita mo nga maayo nga ginahimo sang asawa mo sa imo. Kag paminsaron mo kag tan-awon mo gid permi ang kabataan mo. Kay ang duha mo kabata amo ina makabulig sa imo hatag sang kusog, katawhay, kag kalinong, kag makabulig, makatag man sa imo inspirasyon, nga bisan paano hindi mo pagdumdumon ang mga malaing hilimuon batok sa imo asawa. Pero kung daw hindi mo gid makaya, daw hindi gid bala masarangan sang kaugalingon mo nga, pagdi kalain gid. Ikaw anay ang maghimo sang desisyon, pwede ka dyan, no? Nga siguro makapalayo ka anay sa iya, kung may ginikanan pa ka o kung may utod ka, dito ka lang anay. Kaya makita mo ang pagid sang asawa mo, kag ang pagpaningwa niya, pati ng pag-atipan sang kabataan mo, tugtog nga magbatsyag ikaw, niwat, sang imo pagpalangga sa iya, kag sang imo man, pagpatawad sang lubos sa iya, kag ikaw na mismo ang maghambal sa iya, nga magpauli na sa iya. Kay samtang nag-aopdanay ka mo, kag hindi mo siya lubos nga mapatawad, ti budlay kon may ara, pagutgot nga nagapabilin sa dughan. Hindi mahapos din man ang magpatawad sa tao nga nakasala sa aton. Amo na sila nga gahambalan kita nga napatawad naton, oo, sa pensa ko, kag balisago na hambal ko na ina. Pero once nga madumduman ko, ay ara di ginagapan yung balik. Di ina, itugyan mo sa dalagan sang panahon. Itugyan mo sa pagligad sa mga inadaw sinima na binulan tinuig. Let the time heal the wound sa imo pagkatawo. Kag, ariho, magpangamuyo kagyan. Kulang kagad sina, totoo, Lionel. Itda ang Ginoo sa imo sa adlaw-adlaw nga tanan, sa adlaw-adlaw nga tion. Nga kung may mga negatibo nga gasulod sa pensar mo, Lord, ano naman yung gasulod sa pensar ko man, buligi ko, hindi ko pag-itangan na niya. Butong ako, ginatugyan ko sa imong tanan, din ko sa imo, bisan ano pa, na ikaw, kag mas nami pagid, nga opdon mo ang asawa mo, kag ang duha mo kabata sa pagpangamuyo. Tuni ang tanan kung paano mo ma-overcome o paano mo malampuwasan ina nga sitwasyon. Kaya wala imposible sa Diyos. Wala imposible sa aton kung aton tinguhaan or tinguhaon na madula ina para sa aton. Especially sa balatsyago natin, sa paminsaro natin, pinag-opdanay gid ina iya. Ha? Toto, Lionel, ina lang ang matugda ni Tito Wilma sa imo kabay pabisan, hindi man ako lubos na makabulig sa imo gina anto subo nga problema, bisan paano makapahagan-hagan kita paagi sa pagdinag-dinag naton sa sitwasyon na makahimo kabala sa maayo mong himuon. Isa lang gid, may Diyos ang kalibutan na Toto Lionel. Ang pagpatawad kung himuon naton pwede gid. Ang pagpatawad sang lubos, pangayuan naton ina sa iya. Pangayuon naton sa iya sa kaytaasan. Para nga
hatag niya ang balatsyagon sa imo, ang espiritu sang pagpatawad. Okay, salamat, kid. Alawin naman na karon. Okay, kaya siyempre man, sa iba natong dira nga mga kauturan, ara man ang mga ginaangkon ninyo na kaya bisan paano ginatinguhaan man ina ni Tita Wilma na mabinag-binag ang tanan. Mangita kita solusyon para sa inyo ginaangkon nga problema. Mga experience ninyo sa panahon ng pandemic, mga experience ninyo nga nakuha ninyo leksyon na nanging inspirasyon para sa inyo, posible magamit man ina nga pala hinindigan sa iba naton ng mga palangga ng mga tagsalamatin. Pwede, sulat lang ninyo, padala din sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Penthouse Wilrose Building, Burgos Luxon Street, The College City. Hindi gani, ara online, via Facebook, may send message dira, i-send nyo lang, i-search nyo lang personal account ni Tita Wilma Antupina Sugaton, na send nyo lang da, hindi na mag-appear sa wall ko, hindi man na mag-appear sa wall mo, magwa na sa messenger ni Tita We, ako lang yung makabasa. Muna ginahingbon sa iban. Okay, Action Radio, Philippine Standard Time, alas 12:28 na. Sa ito na nagdira mga kauturan bala. Do it for your... Okay, minamyaw tanay sa mga nagupod sa iton sa online, Ana. About si Tuto Sam Alonsagay. Tuto Sam, kamusta mayong hapon? Salamat din sa pag-upod kay Tito Wilma karon nga hapon. Kay Inday Margie Haniva nga nagupod man sa iton online. Kay Tia Kim Eriman, good afternoon, Tito We. Kay ihad Noela Argilion. Salamat kid mayong hapon. Syempre dira sa Ibuan Kapis, kay Lani Romiano mayong hapon tawi, naga-monitor lang ko always. Thanks and God bless. Kay Tuto Mark, salamat gid sa pag-upod kay tawi karon nga hapon. Good PM, Tita Wilma Pagwit, happy birthday sa hinablos ko, Rodchilin Adlong. Halin kay Inday Ronet Rava. Ron Narihida Trava, gaupod man sa iton live. Mayong hapon, Tita Wilma, kay Mr. B-Boy Villasor, Vanessa, Doc Matt Mayo, Noel Amar, all my family sa Barangay Pandanon, DSB, kag sa tanan nga members ng EFC from USA. Salamat gid, stay safe everyone. Okay, salamat gid Jinky Dialegdon. Home Lumina na kay Homa Lumina mayong hapon ko Miss We. Didi alohamiento. Mayong hapon, Action Tito Wilma, pamati lang kami Barangay Antipulo, Pontevedra, adlaw. Alohamiento family, salamat, God bless us all. Okay, salamat. Ana Sinoro, Hil Javier, salamat gid. Good afternoon man. Kay Sherilyn Oro Javier. Tito Wilma pa shout out kuno akon mga little girl. Hello, little girl ni Sherilyn, si Nicole Bernadette Oro Javier. Gaigda kami samtang gahulat, mamati, This Is My Life sa imo program. God bless Tito Wems, thank you. Okay, Alex Montesa, araman, mayong hapon, salamat gid.
Vice Gov in action. Thank you, gid sa inyo, Vice Gov Jeff Ferreras, Andrew Montelibano sa inyong ngariga. Aba, lunch ako na-consume with after 3 months. Daw sobra pa. Aba, Alex Montesa, good for you. Appreciated siya, gid, no? Ang consume ko for 3 months daw, sobra pa ko sa nagdaog sa SAP anniversary promo sa Action Radio. Appreciated ko gini na tanan, madamo gini, salamat. At yes, Tita Nini Campania, upod sa itong sa siningapon tani. Good afternoon. Si Mikmik na mayong hapon and happy birthday to you, Tita Ne. Hi Tawak, watching live from Isabela. Albert Salcedo, salamat, kid. Ana Sinoro, he'll have you mayong hapon. Well, stay, God bless us all. Yes, gabisyo naman ang internet connection ko, imo lang, akon man. Gabisyo, amo gina siya, sige, anong tanaabi na, laugh out loud na. Thank you, good sir. Mayong hapon, ari lang ko kami gaupod sa imo programa halin sa Banwasang Binalbagan. Salamat, gid. Okay. Dira sa Basulog, Kanlaon, sa Inday Nini Kabatas and family, good afternoon man. Ma'am Elizabeth Malakala, good afternoon. Ma'am Wilma, stay safe always. God bless us all and more power. Salamat, kid. Si Vincent Chavez, upod man sa atong siningapon. Thank you, kid. Ha? Salamat, kid. Karon naman liwat, lang kamuda. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so unati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilod sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si
Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEC actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station kaya dito nakilala to Damo. Hindi yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na amat ang nalisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag baptisan mo fire to my part because the year nga nagsulod ko ito kadamo dito at that time. No, Chimpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtabot dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon. French rice, limitahan gid ina siya. So kung pwede man lang maka-brown rice ka na lang. Pero kinanglan, hindi man sobra-sobra. Okay, magluwas sa carbohydrates, protein, kag karne. Piliun nyo ang karne nga hindi tama katambok. Pwede ikaw kakaon baboy, pero kakasun mo ang makita mo nga tambok sa baboy. Ang makita mo nga tambok sa baka. Ang makita mo nga tambok sa manok. Kinanglan kakasun ina antes lutuon. Mas piliun mo nga magkaon sa mga inang pagkaon, let's say mga utan, pwede man na mo ang mga produkto nga halin sa utan nga may mga proteins, pwede, di ba? Ang tofu, tukwa, beans, di ba la? Ang manok, ang turkey, mas healthy kumpara sa baboy sa baka. Pa ang mga naula daw eh. Ay ho, utan kag prutas, kalabanan sang utan kag prutas, ang may mataas nga fiber, vitamins, kag minerals. So, adlaw-adlaw kinanglan, kung ikaw ang diabetic, or let's say, ay na yan nutritious din na, kaon kita, duha katasa sang utan, kag duha katasa sang prutas adlaw-adlaw. Pwede mas madamo, pwede mas damo ang makaon sang mga lalaki, kag sa mga matag-as na tao, dutay naman ang kaunon sa mga babae kag sa mga bata. Balaan ka na. Sa mga may diabetes, buhinan gid ang pagkaon sang kanon. Let's say, kung buhinan mo ang pagkaon sang kanon, damuon mo kaon sang utan mo. Sa pag-prepara naman sang, let's say, ensalada, damo ensalada, daon kamuti ensalada, puso, lang kaging ensalada na, di ba? Halo man sa paggamit sang, ang ibang ginabutangan nila mayonnaise, sa mga, inang vegetable salad, no? Likawan nyo gid ang paggamit sang mayonnaise. Ang Thousand Island sauce, kaya makapatambok ina. Kung pwede, lemon o kung kalamunding, amo na ng himon, mga sausawan, mas piliun mo ang mga pagkaon nga makabulig sa imo kung ikaw ang diabetic. Sang sa magpanamit ikaw kaon, nga makapa-siswit ng imo blood sugar pa ibabaw. Hindi kawan gid na kay kabudlay kung may mga komplikasyon. No, ina ang aton sini na share nga tips sa inyo sa sini nga hapon. Kabay pa nga makabulig man ina sa aton sini nga mga aton na mga nga mga diabetic nga mga kauturan kasi kinahanglan ta gid na, di ba? Ako ba sang black rice ibaw
mahal ang black rice, na pamo ka na, lakakang kita, budlay pangitao, ari na lang sa anay sa brown rice, okay, tidamo pa. No? Okay, saindo kita sa pagbasa sa mga zodiac sign para sa atong horoscope karon nga adlaw. Okay, para sa atong horoscope karon nga adlaw, Viernes, First Friday, September 3, tuig 2021. Unang zodiac sign, mga Virgo, ang mga Virgo nga nag-celebrate ng ilang birthday today. Happy birthday sa inyo, sa atong sini mga celebrators. No, happy birthday kay Panini Campaniel, ang First Lady ni Action, Felix Campaniel. Si Tani, happy birthday, stay safe, and stay beautiful, and very calm always. Bapaamo ka na healthy. Kinanglan ng Tani, na thank you, Git. Kay Noel de los Reyes, happy birthday man, kay Ruel Acuña, happy birthday na. Sa mga mag-asawa man nga nagasaulog sa ilang wedding anniversary, happy wedding anniversary. Okay? Yes. Kadto na ta sa horoscope, Virgo na tatawa. Ang mga Virgo, may mga natao, Agosto 23, tubtub September 23, kung may ara, ikaw mga maayo nga mga dulumdumon, mag-focus ka dira, kay makahatag inakalipay sa imo karon nga adlaw. Magdesisyon ikaw nga may positive feelings, may maayo nga balatsyagon sa mga maabot pagin nga mga adlaw kung anong dapat mong himuon. Enjoy your day, Virgo. Kaya masuwati mo or ninyo nga mga numero 11-35, 8-22. Mango orange is your lucky color. Ang mga Libra na daw, September 24 to October 23, kinahanglan mo man ang magpahuway, kinahanglan mo man Libra ang mag-relax. Sa tanan mo nga ginapanghimo, baw ka, sako pala na sako, tagay man kaugalingon mo papahuway. Pangitaon mo, bisan hingalit lang pangitaon na. Hinanglan, ang kunon mo, bisan hingalit lang nga pagpahuway para nga maka-energize man ang lawas mo. Ma-attract mo man karon nga ang good vibes na maghatag man sa imo sa maayong resulta sa tanan mong himuon. Libra, mga masuwerte ninyo nga mga numero, 22, 25, 8, 11. Scarlet red is your lucky color. Sa mga Scorpio naman, ang mga Scorpio, October 24, tugtog Nobyembre 22. Batuna ang kamaturan Scorpio. Nga satisfied ka sa imo relasyon karon nga adlaw. Kaya mo na yung napangita mo, okay, kinala na kontento ka, no? Magsalig man ikaw sa imo ikasaran, na maayo ikaw sa sales talk, sa negosyo, kay dira ikaw mag-aayuhan. Mga maswerte mo nga numero Scorpio 31, 52, 13, kag 9. Ubi purple is your lucky color. Sagittarius, mga Sagittarius naman, Nobyembre 23, tugtog Disyembre 21. Okay. Kung ano man ang nangin epekto sa desisyon nga ginhimo mo, ato ba na ina? Batuna na. Ang problema man nga imo ma-encounter sa mga mabuti adlaw, amo ina mangin rason para nga mangin mabakod ikaw, kag mas pagid ikaw nga mag-improve. Mga maswerte mo naman nga mga numero Sagittarius, 12, 7, 31, kag 14. Jade green is your lucky color. Ang mga Capricorn, Disyembre 22, tugtog Enero 19, yes, Capricorn, malipayon ikaw, subong adlaw, tungod sang imo mga hinimuan, sa imo trabaho, kag sa inyo man pamilya, ang nabatsagan mo, naindihan mo ba lang nga kasakit na, ang nabatsagan mo nga kasakit, palatandaan ina sang mga experience nga naagyan mo. At ba nga ang kalipay, batuna, kung magbatsag ikaw sang kalipay, saan naman ngayon, hindi ka ma-enjoy ka, hindi pang guro. Capricorn, 13, 8, 32, 23, ang imo mga maswerte nga numero. Amethyst violet is your lucky color. Aquarius, Enero 20, tugtog Pebrero 18, ay mga Aquarian na kinanglan una akong yugid nga matapos ang imo mga trabaho karon nga adlaw,
para mabatyagan mo ang kalipay kagkatawhay sa imo kaugalingon. Hinanglan manging pasensyoso man ikaw. Mga masuwati ng numero 6, 13, 35 kag 42. Mustard yellow is your lucky color. Ina, ang unang nabahin sa aton man pagbasa sa mga zodiac sign para sa itong tag sa kahoroscope. Yes, Tita Wilma, mabalik pa kita pagkatapos man sa pila ka mga importante na mga commercial. May bulong ka pa? Yes, happy birthday, Celine Javier. Good afternoon. Thank you so much sa greetings. Yes, tane. Okay. My afternoon. Kamusta lang dira? Have a great day from Ma'am Lenny. Maria Teresa Hofalinia. Yes, sending hearts to Tita We. Thank you so much. Mayong hapon man. To Eric, mayong hapon man. Kay Ana Sinoro, salamat gid, share dana ko na to. Okay, thank you gid. No, kag mayong hapon man kay Ma'am Evelyn, kay Ma'am Evelyn kag kay Taiwanito Aplaska and family sa may Kabangkalan. Salamat gid kag mayong hapon. Kag magluwas man dira mayong hapon kay Nining Mugar sa Bago City. Salamat gid. Kag syempre ara man si Alma Gonzalez Posisyon. Salamat man sa imo. Kag ara sa gali salamat gid Ma'am Jane kay Miss Jane Candido Hildore mayong hapon. Namig ko suggestion mo kay diabetic. Diabetic ikaw. So, careful lang. Kay Nay Pert, kandido kay Miss Jane Hildure, dira sa may sumag, mayong hapon lang, na? Okay, enough na lang na anay. Salamat, gid.
Padayon si Tita Wilma sa pagbasa sa mga nabili naton nga mga zodiac sign para karon nga adlaw Biyernes. Pisces na kita, Tita Wilma, na? Ang mga Pisces na tao Pebrero 19 tugtong Marso 20. Enjoy mo lang, Pisces, ang moment nga maka-create ikaw sang good vibration hormone kag magpabaskog kay makapabaskog ina sang imo immune system na maghalong ka man kag hinay-hinay sa mga pagkaon nga ginakaon mo. Maswati mo nga mga numero, Pisces, 7, 22, 36 kag 46. Strawberry red is your lucky color. Aries, ang mga Aries, Marso 21 tugtong Abril 19, ang imo ihibalo sa masamiya extending kinahanglan mo nga mag-focus para nga ma-develop mo ang happiness sa kabuhi mo. Dugangi pagid ang imo pagkatutom kag ang imo pag-focus sa imo family kag sa imo work, Aries. Maswati mo nga numero 10, 21, 43 kag 32. Tangerine is your lucky color. Okay, Taurus, ang mga Taurus naman, itaw Abril 20 tugtong Mayo 20, atubangan atubangon mo ang sitwasyon nga may maayo sing balitsagon. Kag sundan mo man ina sang maayo nga desisyon. Hindi ka magpadala-dala sang silabo sa imo balitsagon. Kung inspired ka dira, sinanglan aksyonan mo ina sa gilayon. Taurus, maswati mo nga mga numero 13, 11, 43, kag 25. Shocking pink is your lucky color. Gemini, ang mga Gemini na tao Mayo 21, tugtong Hunyo 21. Wow. Maayo ang imo panagupnop karon nga adlaw para sa imo mga plano. Kag ang imo lawas halungan mo, Gemini. Hindi ka man magpadala-dala dira sa mga mga istorya nga wala sang pulos kuno Gemini. Maswati mo nga mga numero 6, 15, 21, kag 42. Ivory white is your lucky color. Cancer. Ang mga Cancer naman itaw Hunyo 22, tugtong Hulyo 22. Wow. Perfect time for you, Cancer. Ang karon nga adlaw sa sugata sa mga tawo nga bawd kinahanglanon mo gina sila. Sing-oyhan nila. Kag syempre, ang may events nga mag-abot sa imo Cancer, nga mo bag-o sa dalagan sang kabuhi mo. Ano ina man? Maswati mo nga numero 21, 30, 18, kag 43. Vanilla brown is your lucky color. Kag sa mga Leo naman, ang mga Leo na tao Hulyo 23, tugtong Agosto 22. Aha! Ma-experiensyahan mo karon nga adlaw ang ginatawag perfect time sa imo sitwasyon. At itanon mo man ang imo kaugalingon para madamo kapag sang mabuligan. May grasya nga nagahulat sa imo Leo. Maswerte mo naman yung mga numero 7, 23, 35, kag 48. Sapphire blue is your lucky color. So, nabatian nato nga itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa kahawis ko para karon nga adlaw, Biyernes, first Friday in the month of September, Office sa 3, April 2021. Sa siningabahin, yes, ari naman si Tita magapangabay sa inyo sa pag-upod kay Tita We sa makadali sa pagpangamuyo sang aton orasyo emperata batok sa COVID-19. Orasyo Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matap na ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna
nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayos ang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa sining-tion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesu Kristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami, umahal nga iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. Umahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. Umahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Action Radio Philippine Standard Time, in Punto Las Tres, ang ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Itong mga tagpalamati sa pag-upod ninyo kay Tito Wilma sa pagpangamuyo. Hay, salamat din sa inyo. Dira kay Miss Cherry Alimbo, kay Miss Marife Nevales, good afternoon. Kay Annabelle, salamat. Enjoy din sila. Wow! Okay, kay Ma'am Josephine Jusera, kay Miss Adoracion Rufin. Dira sa Camilot of Nidos, good afternoon. Thank you good sa inyo. Inday Nemia, and Nini Fatin, salamat mayong hapon man. Kay Tatay Greg, kay Nanay Flor, maong ka mayong hapon. Salamat din sa inyo tanan. Kag syempre, salamat man kay Manang Perla, kay Inday May, sa inyo dira tanan. Salamat din. Kag dira kay Sally Sausa, kay Inday Norma Chavez. Yes, so kay Norma Chavez. Kay Inday Norma Rosales. Yes, kay Inday Sally Sausa, kay Bibi Ross, kay Tutusian, nanunoy. Salamat din sa inyo.
Si Tita Wilma wala na siyang panahon gani. Magapaalam kita sa itong pagpangalaga sa This Is My Life karon iya nga adlaw. So, bye-bye na. Pero ang tisman nga ito na Bible verse of the day halin sa Psalm chapter 57 verse 10. For great is your love, reaching to the heavens. Your faithfulness reaches to the sky. So, buwas naman sa liwat mayong hapon, standby sa matahong nga drama, mensahe sa paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,